Pila ka mga residente sang Alta Tierra Village sa Haro, Iloilo City nagakabalaka sa mga nagalaylay nga kuryente kag nagahilay nga poste. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Alta Tierra Village sa Haro, Iloilo City. Kim? Jert, diri sa Baloy Street sa Alta Tierra Village, hindi mahimos ang una-una sa mga pumuluyo bangod sang kabalaka sang posibilidad nga sila ang matumbahan sang nagahilay nga poste. Duha na kasimana nga nagakahangawa ang pila ka mga pumuluyo sa Baloy Street, Alta Tierra Village, Haro, Iloilo City bangod sa nagalaylay nga kuryente kag nagahilay nga poste. Suno sa ila, nakulbaan sila sa dagsa kapaglabay sa lugar kay basi mataymingan nga matumbahan sila ka poste. Tama gid ka delikado sir, invite man na pangayo og matumba na di. Problema gid dako na. Nagakabalaka man ang mga residente kung gabi nga base masalakay sa maglabay nga truck sa lugar kag maubos kakas ang linya sang kuryente. Doy masalapay ang wiring kasalakyan sa babaw. Ang automatic matumba ang poste. Di may mapatay o salakyan ang magi matumba o magupi. Bangod sa huol kag kadelikado sang sitwasyon, ilahingyo Ang mayos na tagaan nila concern sa buong temprano pa. San unyo pa naaksyonan kung ara na ang emergency nga natabo? sang nagligad nga semana sa makalabot ang sitwasyon sa mga opisyales sa barangay sa Quintin Salas, Haro. Suno sa co-chairman sa Committee on Energy, nagpakig-angot sila sa More Power Iloilo. Apang sang ginkatuan sang More, nagpamalibad sila nga kayuhon ang poste bangod hindi kuno iniila. Gintaw ka na mo ng More, tingin kantuan yung sang More na, pagkadto sang More, rason nila kuno hindi la poste. Tingin patangalan nila sang signage nga mga wayo ang puti na ang hilo na bla. Ang daw hindi pwede malabayan. Apisar may signage na kag makadwa na kabeses gintukuran sang kawayan ang kuryente sang nagligad nga semana. Nahimo sa gihapon nga masagaid ini bangod sa ila pagpati nga may truck sa gihapon nga nagalabay. May kaangtanan sini ginatun-an sang presidente sang homeowner sang Alta Tierra Village nga si Nelson Lopez nga hindi anay pagpasudlon ang nalago nga truck sa subdivision. Amo na sa main entrance namon may ginapaluloy kami nga amo na sang limitasyon sang height. Amo ganit taning siyang priority ko gid nga magbragit sang guardhouse dira sa kwan kay kun masin makasulod sila dito sa GMA sa main entrance sa Petron. Hindi sila gyapon kaagi dira sa may tumbang sa Bureau of Fire. Jert, padayon pasubong nga ginahibalo sang presidente sang Homeowners Association sang Alta Tierra Village ang ang tagiya sang nagahilay ang poste. Gintuad man sang presidente nga ginabanta 15 tubtob 20 pa ka mga nagahilay nga poste sa village ang ila ginatingwaan nga makayo. Jert. Madamo gid nga salamat, Kim Salinas.